Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. Kung after vaccination, kung may nabatsyagan nga unusual nga symptom like chest pain or shortness of breath, kinahanglan gid nga magpakonsulta gilayon sa ilang doktor, no? Bisan hindi man kinahanglan gid sa cardiologist anay. So ang obrahon sini pwede nga maka-initial evaluation, halimbawa pakuhaan sila sang ginatawag ECG to check kung may ara sang ginatawag nga coronary artery disease or nagabara ang ugat, no? Pwede man nga amo sina ang natabo or pwede man nga may myocarditis or pericarditis. So yun nga mga simptoma ma-confirm na naton sa iba-iba nga test, no? Kag mahatagan sila dayon sang appropriate treatment. So ang importante nga mag-seek lang gilayon sila sang medical advice, no? Hindi na pagpadugayon. Kay kung simple lang man nga muscle pain or bone pains nga hindi man sa heart, pwede man naton gilayon mahatagan sa bulong.